Sa ining video, masugid ako kung paano maggamit sang Google Docs, camera kag OCR software para mahapos imo pagbasa sang luwas nun nga lengguwahe. Ginbakal ko ang libro ni Peter Solisneri sa Hiligaynon sa Amazon. Sang una, lapis ginagamit ko para magkudlit sang kahulugan sa pamihak pero mas mahapos kung may digital. Makakopya ko sang translation sa akon Ankitek, makabasa ako sa akon cellphone maski diin lang kag hindi ako maghiko sa akon libro. Una, kutakan mo ang litrato sang pamihak. Importante nga masana kang adlaw matapan ng pamihak kag hindi puro ng mga tinaga. Ikaduha, importa ang litrato sa imo computer. Dason, buksi ang website onlineocr.net. Kag i-click mo select file. Pangitaa imo file kag i-click mo open. I-select mo text plain. Hulata tubtub ang pag-upload sa file mo. Tapos i-click mo convert. Kung tapos na, kopyaha ang mga tinaga. Buksi ang website docs.google.com. Kung wala ka pa account, kinahanglan mo maghimo. I-click mo blank sa may Start a New Document. I-paste mo ang text mo sa bag-o mga dokumento. Para mahimo sang komento, i-highlight mo ang tinaga kag i-click mo ang asul nga button diri. Tira mo ina ma-type ang kahulugan. Hindi perpekto ining paagi basit may mga salat. Pero kung wala ka link o kung iban nga mga software para magbasa libro, maayo na nga paagi.